Nagpagwa na sang warrant of arrest ang korte batok kay Sarah Discaya kag sa iban pa nga nagapangunang akusado sa ginapahayag nga 96.5 million pesos nga ghost flood control project sa Davao Occidental. Matandaan nga sa Discaya kag ang siyam ka iban pa nga individual ang ginpasakaan sang kaso sang Office of the Ombudsman bangod sa proyekto sa Jose Abad Santos, Davao Occidental nga nabayaran na apang wala pa na kompleto. Ginkumpirma ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagabi nga ang mga akusado kangay kay Discaya nagapangatubang sa kaso nga graft kag malversation of public funds hindi ini bailable o kung hindi sila mahimo makapiyansa. Ginaresto naman kagabi sa National Bureau of Investigation o kung NBI si Discaya. Ginkuha ni sang fingerprints kag nag-agi sa medical examination matapos kag ginserbe sang NBI ang iyang warrant of arrest. Gindala si Discaya sa NBI jail facility dito sa Muntinlupa City. Matandaan nga ginpadala sang ombudsman ang kaso sa Digos Regional Trial Court kag ginsaylo ini sa Lapu-Lapu Regional Trial Court. Matandaan man nga voluntaryo nga nagpadulong sa NBI sa Discaya agud mag-surrender sa nagligad nga semana bangod sa una nga pahayag ni Marcos nga magagwa na ang iyang arrest warrant. Ginpahayag man sang presidente nga magluwas sa mga natumod nga individual. May 8 pa ka iban nga opisyal sang Department of Public Works and Highways o DPWH nga nagpahayag sang ila handaan nga magsungka man sa otoridad kasunod sang ginaalegar nga kahilabtanan sa flood control korupsyon. Nagpasalig ang presidente nga padayon ng investigasyon kag kasuhan sang gobyerno ang tanan nga may kahilabtanan sa mga anomalya agud mapanabat ang mga responsable kag malikawan ang pareho nga korupsyon sa palaabuton. Papaabot ko po sa inyo na ang 96.5 million na ghost flood project sa Davao Occidental, naglabas na ng warrant of arrest ang korte laban sa 10 pangunahing sangkot dito sa anomalyang ito. Ang mga akusado ay nahaharap sa kasong graft at malversation. Ito pong mga kasong ito, hindi po bailable ito. Hindi pwedeng bayaran ang kanilang para sila makalabas sa kulungan. Kabilang na po rito si Sarah Discaya na sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng NBI. Bukod dito, may 8 opisyal pa ng DPWH ang nagpahayag na kagustuhan nilang sumuko. Ito po ay patuloy namin ang gagawin at simula lang po ito at patuloy namin imbestigahan at kakasuhan lahat po ng may kinalaman sa mga iskandalo na nakikita natin sa mga flood control project. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.